Sa Good Vibes, ginapaabot nga sa sini nga tuig masuguran kag mahuman ang pagpatahom sa Bacolod City Public Plaza kag ang fountain area sa Bacolod City Government Center. Ini ang ginanunsyo sang alkalde. May report si Romeo Sobaldo. Ini ang planong himuon sa Bacolod City Public Plaza. Mas maging masanag, mas maging colorful ang lighting nga nagaupod sa music kag mas patahumon ang mga fountain. Amo man sini ang plano nga matabo sa fountain area sa Bacolod City Government Center. Ang lighting sa gang fountain i-improve man. Kagang ini nga plano ang matagaan na sa katumanan sini nga tuig sa programa Kainas ang Aga para sa Araw ng Kagitingan mismo sa plaza. Ginanunsyo ni Mayor Abby Benitez nga napangitaan na sa paagi ni First Lady Liza Marcos nga magastuhan sa national government ang pagpatahom sini. And this plaza symbolizes the face of Bacolod, which is why ining plaza ni kinahanglan patahomon tagid. We would like to thank, of course, ang nagbulig sa aton para mapunduhan ang aton nga himuon nga pagkayo sa aton nga City Plaza o ining plaza nga ni is no less, of course, than the First Lady of the Philippines. Balan mo, tiga-bago na siya, pero ang iya nga paglantaw, hindi lang siya tiga-bago, but tiga-Bacolod manggit. Magahalin sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA ang pondo nga 300 million pesos. May verbal approval na inisulod sa alkalde. May mga dokumento na lang nga ginatapos kagalayon na nga masuguran ang proyekto. Paandaron kutob sa mga wala nagaandar nga fountain kag i-improve pati ang banyo sa plaza kayuhon man. So paandaron ta ng mga fountain di, patawmon ta mga kahoy, mga ano, and ang ato nga CRD is of course will be part of our renovation plan. And himuon na rin siya. Ang concept na rin sa, kung makita nito, ang sample nga ginpakita natin, ang concept na rin will play with lights, kag music, and water. Gilisensya na sa simbahan kag sa mga ahensya sa gobyerno ang plano. Wala sang gubon, i-improve kag mas patahumon lang kung ano ang ara nga daan sa plaza sa karon. Nagalaom mga alkalde nga wala na may magpamalabag sa plano kay initanan para sa pumuloy sa syudad sa Bacolod. Ginalantaw nga base sa bulan sa Disyembre, tigayo na ini nga mahuman kag magkadalas ang dugang nga mga turista sa Bacolod City.